patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last 7 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Action Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Nag-abot na sa syudad sang Bacolod ang gintala ng Pfizer vaccine sa bakuna sa mga kabataan 5 tub 11 anyos. Sa press release ang Bacolod City PIO ginkumpirma ni Dr. Edwin Miraflora Jr., officer in charge sa City Health Office kag cold room staff, may 1,000 ka vials ang gin-deliver kahapon adlaw Sabado. Suno naman kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis and Management sa Bacolod EOC, ang kada vials ang katumbas inisang napulo ka doses. Ang pagbakuna sa mga kabataan mag-uumpisa sa adlaw sang Lunes o kunbuas nga adlaw Pebrero 14. Sa diin may 5,000 ka mga kabataan ang unang nakigbahin sa pre-registration. Bukas naman ang syudad sa walk-ins apang mas iprioridad ang mga nauna nga nagparehistro. Nagpatahag si San Enrique Municipal Health Office Dr. Fritzy Juanillo sa alegasyon nga zero ang bakuna sila sa itong Pebrero 10, 2022 kay National Vaccination Day. Suno kay Juanillo, wala gid man sila nagpatigayon sa nga bakuna. Sa mga adlaw, bangod luyag nila nga tingbon sa Pebrero 14, 15 kag 16, 2022. Dugang pa sa doktor, hindi bot silingon nga wala na sila nagpangbakuna. Bangod Lunes kag Biyernes sa kada semana may bakuna silang ginahimo. Pabugal naman ni Juanillo nga may 70% na ang bakunado sa mga banwa. Samtang may 7 na lang kaaktibo nga kaso sa COVID-19 karon ng banwa, kagyara tanan sa quarantine facility.
Nanawagan naman ang Ilog Municipal Health Office sa pumuluyo sa banwang likawan kag hindi magpadala sa nagalaptang vaccination exemption card. Sa interview sa action firing line ginpahayag ni Dr. Bien Nilios na diskubrihan sa ila opisina ang nasambit ng report matapos nagpatigayon sa survey sa mga nabakunahan kag wala pa batok sa COVID-19. Pagapahayag ni Nilios may pila ka gin-survey nga nagpalayag nga hindi na nila kinahanglan magpabakuna tungod ma-exemption card na sila bagay nga ginklaro nga hindi inilihitimo. Tungod sini magadialogo ang Municipal Health Office sa mga barangay na may gin-report angot sa isyo dala na ang pag-usisa sa grupo nga Maharlika Jose Rizal Tribe nga ginaligara mo ang ginhalinan sa 500 pesos nga vaccination exemption card. Papakuna ka, kaya namin sila doon exempted. Dulay na yung exempted sa refusal mo, di ba? Sila na doon exempted, kuya, hindi si kuya pwede mabakunahan. Dulay na yung ambot silingon sila. Yes, so sa maghambal, pwede ka man niya kahambal nga diretso kuya ang hindi magpabakuna. Hindi mo na kilanlan niya hatag mangayo sang card. Kaya refusal mo na mo, nag-refuse kaya. Ang kabakin sa pagpahayag ni Dr. Bien Nilios ang Ilog Municipal Health Office. Ginalauman ni Department of Social Services and Development kung DSSD Head Pasita Tero nga ilan na matapos sa Huwebes sining nga semana ang distribution sa bulig pinansyal para sa mga bakulodnon nga nahalitan ang mapulian bangod sa Bagyo Odette. Sino kay Tero yara na sa 7,000 o kon 70% nga kadamuon sa mga benepisyaryo na hatagan sa ayuda. Duga pa ni Tero ini nga mga benepisyaryo ang ginabugusan sa mga individual nga mayara sang slight o kon partially damaged nga mga pulian. Base sa datos ng DSSD, ini nga mga benepisyaryo ang naglabutanan sa 10,000 ka mabakulodnon nga natala na magabaton sa tag 4,000 kag 5,000 pesos. Wala pa sir, siguro target ng mga Thursday pa kay wala pa kami dito nakaubos sa pagwa bala. Ang payroll bala matamat ng gwa sa may accounting mo. Ang kabahin sa pagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Natala na nga magapatigayon sa flood control program ang talatapan sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO sa syudad sang Bacolod sa bunga bulan sang Pebrero. Pero kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas, ding aktibidad nakasentro sa pagpanghawan kag pagpanglimpyo nga ilay himuon sa suba sa mga barangay. Dugang Marie Vargas may ginapatigayon nga drone inspection sa lugar kag alagyan na lamang sa amphibious excavator ang ginapreparar. Kalato na lamang sa CDRRMO nga magatayuyon ang maay nga tiyempo antis umpisahan ang amo nga proyekto. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagapanawagan sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan sa manabilin pa nga mga miyembro sang New People's Army o kon NPA sa Negros Occidental na mag-surrender kag magbalik sa sabak sang gobyerno. Ginhimo ni Pamitan ang panawagan kasunod sang pagsungka sang tatlo ka NPA nga sanday alias ka Nike kag ka-Aisa kag ka-Alan. Pero kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, din kalipay ni Pamitan ang pagsalig sang tatlo ka mga NPA sa makapulisan matapos nagsungka kay Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, Battalion Commander sang 6th Special Action Battalion nga nabase sa syudad sang Sagay. Din pa siguro man sang otoridad ang seguridad sang mga nag-surrender. Sa mga balita national, Boracay Island nagatanyag sang libre nga COVID-19 booster shots sa mga lokal kag dumuluong nga turista. Mga wala pa na claim nga passport sa Enero 2021 natala na kanselahon sa DFA. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning everyone and happy Sunday. So, kamusta ka mo?
Sige, dali lang. Kaya sa mga nag-aupod sa aton sa sininga aga, good morning sa inyo. Kay Atia Kim Iriman, good morning Atia. Dra sa may Mursha, Maninoy, Michael June P. Season, good morning man. Kay Melvin Piñafiel, good morning. Tia, kamusta ang imo paglagaw sa, sa di nga kayo naglagaw? Sa Antique. So, kamusta ang imo paglagaw? Nakabalik ka na? Kay Ma'am Yvonne Busher, good morning sa imo. Dra naman niya sa may Germany. Good morning and happy Saturday pala na guro ay. Kay Ginida Ordones, good morning man. Rachel Folencio Susana, good morning sa imo. May lang nga pag monitor dala sa my DSB. So, kamusta ang DSB subong? Of course, matugnaw. And mga ka-aksyon, buwas na galito ang ni Tita Wilma ha, ang Valentine's Day special. So, pamati ka mo kay, buwas i-announce kung sino ito nagdaog. Doon kadamo, ito sang participants. Buwas na mabatian sa This Is My Life. Okay? So, monitor ka mo buwas kay Tita Wilma para maka-witness ka mo sang mga love story. Yes. Kay Winston Goles, good morning man. Sa kapihan ni, Irene? Irene, suli lang goro, no? Irene, sa Porok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Salamat, yed. Okay, good morning sa imo. Sige. May landa nga pagpamati. Okay. Tia, Kimiriman, why pa kami kalakat? Why ka pagali kalakat? Ginpaisol namon. Sige, abi ko, ato ka na sa Antique. Sige. Dason ka pa gali bulan. Okay, Tia, wala problema. Good morning man kay Sir Turco Jungko. May landa nga pagpamati. Kay Connie Laparan. Good morning. Kay sino pa din nag-upod sa aton? Miss Jinky Dialagdon. Good morning, Miss Jinky. Nag-monitor man siya dra sa may Phoenix, Arizona. Si Ma'am Vanessa Mayo. Kag Doc Matt Mayo, good morning man. Dra sa may Rochester, Minnesota. Kag sa aton yung mga ka-EFC, Energy Fans Club or ARB Fans Club, good morning sa inyo. Malanda nga pag pamati. Okay, sige. Thank you. So, tomorrow, mga ka-aksyon pamati ka mga Tita Wilma. Anyway, subong adlaw, World Radio Day. So, sa tarat nga nag-aubra sa radyo, Happy World Radio Day. Good morning man kay Ricky Calves. Sige. Stand by for Balita National. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Let's size 18 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa balita na national. Nagatanyag sang libre nga COVID-19 booster shots ang isla sang Boracay para sa mga lokal kag foreign nga mga turista. Sa paglansar sang res bakuna sa butika kag res bakuna kids in Boracay sa nagligad nga Biyernes, ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga maka-avail sang libre nga booster shot vaccine sa COVID-19 ang mga turista samtang naga-enjoy sa ilang bakasyon. Dugang pa ni Puyat kapin sa kalibo ka mga turista ang ginapaabot nga mag-aabot sa pungsod. Matapos ginbuksan sa gobyerno ang borders ng Pilipinas para sa mga fully vaccinated foreign travelers. Gina-require sa Boracay ang negative RT
PCR test result kag proof of vaccination para sa mga magakadto. Ginpahayag naman ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez nga mahimo maging role model ang Boracay sa iban pa nga tourist destination sa Pilipinas. Bawod 100% na nga bakunado ang mga residente kag tourism workers sa lugar. Kanselahon na sang Department of Foreign Affairs ug DFA ang wala pa na-claim nga passports na ginapagwa sa tuong Enero 2021. Ginatagan na lamang ang mga wala pa nakakuha sa tubtob Marso 1, 2022 na kuhaon ini sa DFA Consular Office kung diin nila ginaproseso ang passport. Gin pangabay sa DFA nga tanan nga passport applicant nga kuhaon ang passport sa sulod sang 30 ka adlaw halin sa gintalana nga petsa sang releasing. Mas sobra katunga sa mga Pinoy ang nagalaom nga matapos na subong nga tuig ang COVID-19 crisis. Sa social weather station sa kung SWS survey result, naging patigayon halin Desyembre 12, 2016, 2021, nga may 1,440 ka respondents, 51% ang nagalaom nga ang COVID-19 crisis. Magatapos na sa 2022 sa diin, 29% ang nagpahayag nga matapos na ang krisis sa sulod sa 6 ka bulan, 83% sa sulod sa isa ka tuig, nag 45% nagpahayag nga pagkatapos ng 2022. Ang porsyento sa mga nagalaw nga matapos ang COVID-19 crisis sa 2022 ang mataas. Sa Mindanao nga may 62%, sundan sang Balance Luzon nga may 51%, Metro Manila 49%, kag Visayas 41%. Nasumiter na sa Philippine National Police o PNP sa Commission on Election ang report angot sa violasyon sa unang adlaw sa kampanya sa mga nagapapili sa national nga posisyon. Ginatugyan naman sa PNP sa COMELEC ang himuon nga tikang sa mga nagalapas. Suno kay PNP spokesman Colonel Jean Fajardo, ila sa nakitaan nga violasyon ang mga kabudlayan sa pagpatuman sa physical distancing sa mga campaign rally. Wala giningadla ni Fajardo ang mga kandidato apang ginpabalo kung ginpabalo ini sa ilang campaign managers. Alas 6:22 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Okay, so good morning sa liwat kay dito naman kay si Ricky Calves sa may Isabela naga-monitor. Mayong agad sa inyo mga taga-Banwas ng Isabela. J.D. Sukatan, good morning man. Good morning man kay Sir Milili Oligo sa may Tangob, MM's Bunny Cafe, mayong aga sa inyo. Kay Panga RR Rehinyo. Oy, good morning sa imo Mads RR. Bosa na all miss. Siling mo makuha ka ni kalendar. Mga December na lang dugay-dugay. Way mo pa nakuha. Bahala ka da. Way na kalendar. Ubus na. Kay Maninoy Michael June P. Season. Good morning man. Have a blessed Sunday to you and sa Taranya ARB Fans Club. From Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Kay Eddie Laus. Good morning man. Upod kinana Isabel. Naga-monitor dala sa may Victoria City. Happy Sunday. Kay Turco Jong Coster, good morning sa imo liwata. Kay Helen Esco Sareta, good morning. Happy advance happy Valentine's Day. Yes. Advance happy Valentine's Day everyone. And sige, so buwas araw na mga puso sa mga mag-celebrate sa mga makaon bala sa gwa bala sa mga restaurant. So ika mo, keep distance. Dubali, ari ka di ka kaon dito, dapat yung upod. Charot. Sige, Kinotan 5, good morning, ma. Good morning, love. Wow. I love you. I love you more. Sana all sweet. Kay Jean Marabe Pamoseno, good morning, man. From Barangay Estefania. Happy Sunday, man, sa imo. Okay, sige.
So, sa mga, sa mga, di ka mo ma-celebrate ba sa inyong Valentine's Day? Halong-halong gid ka mo ha sa mga out of town, road trip, o halong gid sa pagbiyahe. Okay? Sige. So, dito to kay, Jean, marami pa mo seno. Okay, sige. Okay, so standby for Balita International Kag Sports. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto. Aksyon Balita Sunday Edition. Alas 6:26, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Ginpahayag sa Philippine Overseas Labor Office sa Konpolo sa Tokyo nga ginbuksan na sang Japan sa mga foreign workers ang pila ka mga working industries bungod sa labor shortage. Lakip sa mga ginbuksan nga mga industriya ang care workers, food service industry, construction industry, building cleaning management, agriculture, manufacture and food beverages, accommodation industry, machine parts and tooling industry, shipbuilding and ship machinery, fishery and aquaculture, automobile repair and maintenance, industrial machinery, electronics and information technology, kag aviation. Suno kay Labor Attaché na Tokyo, Maria Rose Escalada, kinahanglan sa Japan sa kapin 345,150 ka mga workers sa maluyag magkadto sa Japan. Kinahanglan lang suno sa iya nga mapasaran ang skills test kag dapat nakahibalo sang lengguwahe sang mga Hapon. Kag sa ato naman nga sports balita, pagatugutan na ang mga fans nga makalantaw sa live nga hampang sa Philippine Basketball Association nga mag-umpisa sa Pebrero 16. Suno kay League Commissioner Willie Marshall, mahimo nga makapabook sang ticket sa mga fans nga luyag maglantaw sa hampang nga live sa Araneta Coliseum sugod subong adlaw Pebrero 13. Ginpagawa ang desisyon bagod 100% na sa mga players ang bakunado batok sa COVID-19, ag 95% nagpabakuna na sa booster shots. Una na nga maatubangay sa hampang sa Miyerkules ang NLEX kag Magnolia sa alas 3 ng hapon kag sundan sang San Miguel kag TNT Lasay sa Kasisidmon. Alas 6:28 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time, kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition sa adlaw Domingo, Pebrero 13, 2022. Good morning lang kay Jean Pamuseno, Martin Aliling, Barky Tribe, good morning. Kimpo Yulo, good morning sa imo. Sige, stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Saling nga man nga bahin sang Pinas, laboton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.